Mga kandidato sa syudad kag probinsya sang Iloilo nagpadulong man sa ila mga presinto. May iban nga temprano pa nagboto, may pila naman nga sininga hapon lang naghingagaw. Nakatutok Zen Kilantang. Alas 8:10 bunga aga, nagpadulong sa Quintinsalas Elementary School si Doktora Pasita Gonzales, upod ang iya mga bata agud magboto. Samtang si Congressman Jerry Treñas, ginpili nga magboto kaina sang aga dungan ng iya pamilya sa Mirasol Elementary School. Subong nga hapon natigayon ang pagboto ni Mayor Jose Espinosa III sa A. Montes 1 Elementary School. Ang tatlo ang nagabungguanay sa pagkaalkalde sa syudad sang Iloilo. Sa tatlo ka mga nagapapili bilang kongresista sang syudad, 11 nga nagboto kaina sang aga si Joshua Alim sa Sambag Elementary School. Si Perla Zulueta naman ang nagboto sa Katilingban Molo, samtang sinigid lamang nga hapon sang nagboto si Jam Baronda sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Samtang sa probinsya sang Iloilo, aga nga nagboto si Governor Defensor Sr., upod si Congressman Toto Defensor nga nagakandidato bilang gobernador, kaupod si Board Member Lawrence Defensor sa ila presinto sa Minas Central School. Subong nga hapon sa nakaboto sa Banwa sang Barotac Nuevo si Congressman Ferge Biron nga kasumpong sang bata nga defensor sa pagkagobernador. Upod kay Romel Porquia, ako si Zen Kilantang para sa RTV1 Western Visayas Election 2019 Special Live Coverage.